Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sana kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa bungadlaw. Mga mapinauli sa Bacolod, ginaabtan sa moratorium, hindi na kinahanglan magpa-swab test sa ginhalidan nga lugar, swabbing sa airport na patigayunon. Mga mapinauli sa Negros Occidental, dapat sugaton sa ilatag sa LGU. Banwa sa Ginubaan, hindi naman anay magbaton sa mga turista. 30 ka mga persona nagreklamo batok sa ilang ginaligar investment scam. Kag nagadamo na karon ng community pantry, pati PNP may community pantry naman. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, magulugal umon ang panahon sa Bacolod City kag Negros Occidental nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan. Ini bilang epekto ni Typhoon Bising nga yara karon sa nasidlangan nga bahin sang Luzon. Ang bagyo ang may maximum sustained winds nga 175 kilometers per hour malapit sa sentro nga may pagmadlos nga tubtub sa 215 kilometers per hour. Wala sang tropical cyclone wind signal nga ginpasaka sa Western Visayas pero maka-eksperyensya sa gihapon sang pag-ulan ang rehiyon. Gani nagapaandam ang pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa lakas sang panahon bangod may posibilidad ang pagluntad sang flash flood kag landslide kung may pagbunok kag malawig nga ulan. Bisan wala naglandfall ang bagyo, nagatuga ini sang dalago nga balod sa kadagatan sa nasidlangan nga bahin sang pungsod. Ginapaabot ang pagwa sang bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo. Sa number 9, may 11 tanan ka mga kaso sa rabies gina-record ang Provincial Veterinary Office as of March sini nga tuig. Tatlong na-record gikan sa Himamaylan City, tagduha sa Victoria City kag Kawayan kag tag-isa sa Tuboso, ibi Magalona, Siray City kag Bacolod City. Para maduso ang rabies awareness program kag malabot ang target sa pagbakuna sa mga idok, padayon ang hugot nga pagpakigangot sa mga lokal nga panguluhan para sa massive free rabies vaccination program. Sa masobra sa 269,000 nga na-record nga dog population sa probinsya, target sa Provincial Veterinary Office nga mabakunahan ang masobra sa 215,000 ka mga idok para sini nga tuig. As of March 2021, halos 50,000 ka mga ido ang nabakunahan. Padayon man ang veterinary medical mission kasubong sang deworming, consultation kag iban pa. Nagasige man ang information and education campaign kag pagduso sang responsible pet ownership. Sa number 8, lalaki patay matapos tiruhon sa mga ginaaligar katapo sang NPA. Patay ang 45 anyos nga si Leticio Cordova matapos tiruhon sa mga ginaaligar katapos ng New People's Army sa Sabado sa Barangay Mabini sa siyudad sang Escalante. Sandig sa investigasyon sang Escalante PNP, ang biktima ang nagainom lang sang among gabi sa ila puluyan. Upod ang iyang misis kag utod sang mag-abot ang anom ka mga persona kag ila ginpagwa sa iya balay si Cordova. Sang magwa dito na siya gintiro sang duha ka beses sang mga armado. Nagpakilala man suno sa pulis ang grupo nga sila miyembro sang NPA sang ila na nga paghalin matapos tiruhon ang biktima. Pero suno kay Police Lieutenant Colonel Hil Despi, hepe sang Escalante PNP, hindi pa nila mapatud kun bala mga miyembro gidman sang NPA ang nagpatay kay Cordova. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima pero ila ginatanaw kung bala may kang tanan ini sa kaso nga iya sadto nga rape o kung sa kaso niya sadto nga rape nga na-dismiss na. May damlag pa nakaaway man si Cordova suno sa pulis nga karon ila man ginahibalo. Sa number 7, may kapin sa 30 tanan ka mga persona ang nagreklamo batok sa isa ka investment company.
Minilyon nga kwarta ang ininvest sa mga persona sa ginakabig karon sa PNP nga isa ka scam. Gindag sa kagabi sa mga tagreklamo ang Police Station 8 sa Bacolod bangod sang pagsarado sa opisina sa isa ka investment company kung sa diin sila nag-invest sa ilang mga kwarta. Suno kay Police Major Jory Puerto, milyones nga kwarta ang napasulod sa pila sa ila nga nakaistorya nga nagareklamo sa nasambit nga kumpanya. Ang modus sa kay Puerto, amo nga ma-invest ang kwarta ang mga ila maganyat kag ila inibalikan sa pila ka pilo tubtob nga magsigi-sige sa pag-invest. Klaro nga isa ka scam suno sa kay Puerto kay man halos 300% tubtob 1,000% ang saka sang investment suno sa iya. Sarado na ang opisina subungan hamtang sa barangay Tangob kag hindi naman sila makontakt. Kaso nga large-scale estafa ang handa nga ipasaka sa PNP sa investment company kung magdesider na ang mga tagreklamo. Sa number 6, malapit sa 4,000 ka mga frontliners o kunyara sa category A1 sa Negros Occidental ang natapos na bakunahan sang COVID-19 vaccines. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator sa datos ng probinsya, 3,929 ang nahatagan sang ila ikaduha nga dose sang bakuna. Sa 12,044 ka nag-apot nga allocation, 9,800 diri ang nagamit. Ang nabili naman, gintalana para sa second dose. Damlag paginsiling ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, nga masobra sa 30,000 ang dapat nga mabakunahan sa idalom sang category A1 o kung mga ginakabig nga frontliners. Sunod diri, base sa priority sa categories amo ang mga senior citizen. Gani malawig pa malaputan sila, ilakip na si Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Diaz, ang pagbakuna na sadig sa priority kag ang kahinay tungod man sang jutay nga nagaabot nga vaccine allocation. Sa Abril, may isa pa ka batch sa bakuna ginapaabot pero sa Mayo ginalauman nga magaabot ang main bulk pero sa gihapon initanan magadepende sa abiso sang gobyerno nasyonal. So, tama kahinay because katama kajutay sang aton nga roll out sang vaccines, no? So, we are administering all of the vaccines that are given to us based also on the priority list, no? We cannot jump the line. I'm sure damo da gusto nga pabakuna na, but we have to be disciplined enough to wait for our turn. Sa number 5, tagdumalahan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang hindi naman liwat magpahalugot sa mga watcher sa mga pasyente kapag tinira sila sa sulod sang ospital. Ini ang base sa public advisory kag ginpagawa sa ospital sang kagabi. Tinutuyo sa mga pulisa nga mapangapinan ang ikaayong lawas sa mga pasyente kag hospital staff nga hindi malatnan sang COVID-19. Ini matapos ang liwat na naman nga pagsaka sa mga kaso sa Bacolod kag Negros Occidental sini nga bulan sang Abril. Suno sa ospital, ila lamang pahanugutan nga updan ng pasyente sa pagpa-admit sa ospital pero sa tion nga mangin estable na ang kondisyon sa pasyente, hindi na nila pagpahanugutan ang watcher sa pasyente nga magtiner pa sa sulod sang ospital. Ang ini nga pagsulundan ang ginhimo man sa ospital sa nagligad nga tuig sa nagdamo man ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod kag sa probinsya. Sa number 4, banwas ang hinubaan ng Indianay magbaton sang mga turista sa karon. Sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Ernesto Estrao sa hinubaan kahapon, ilang ginadumilian anay ang mga turista kag bisita gikan sa gwa sa hinubaan nga magsulod sa ilang banwa. Ini matapos may isa ka guest sa isa ka resort nga nagpositibo sa COVID-19 kag ang iya tatlo ka mga close contact nga mga staff sa resort ang nagpositibo man sa virus. Ginapangabay man anay ang mga residente nga likawan ang pagpadulong sa mga ginakabig
high-risk areas kung hindi man lang importante ang tuyo. Samtang sa Victoria City naman, tanan nga mga bisita nga gikan sa gwa sang rehiyon 6 nga luyag magsulod sa syudad ang gina-require sang negative RT-PCR test result. Mga government abhor lang nga may official business sa syudad ang tugutan nga makasulod nga wala sang negative RT-PCR test result. Sa number 3, nagdangat na sa 35 ang active cases ng COVID-19 sa PNP sa Negros Occidental kag Bacolod City. Siyam ka pulis nga na-assign sa Police Station 1 sa Bacolod ang ginpang quarantine matapos magpositibo sa COVID-19. Pero sulod sa kay Police Major Ramel Sarona, pamuno sa Police Station 1, ang ini nga mga pulis ang tanan nga na-assign sa guwasang police station kag wala nagatinir sa Police Station 1. 7 sa diri sunod sa kay Sarona ang police trainees kag na-assign bilang beat patrollers. Ang ila field training officer sunod sa kay Sarona ang una nga nagpositibo kag sila ang nalatnan. Isa naman sa nagpositibo ang pulis nga ginaugment gikan sa PRO 6 kag na-assign sa quarantine facility. Nalatnan naman siya sang iya mismo misis sunod sa kay Sarona. Magluwas sa siyam nga nagpositibo sa Police Station 1, may duha pa ka mga personal sa Bacolod City Police Office nga nagpositibo man sunod sa PIO sa BCPO. Isa ang na-assign sa Traffic Division kag isa naman ang sa Police Station. Samtang 24 naman karon ang active cases sa Negros Occidental Police Provincial Office. Siyam diri ang sunod sa NOCPO na-assign sa Tuboso PNP. 70 ang total COVID-19 cases sa NOCPO kag 46 naman sa BCPO. Sa number 2, karon nga bukas na ang Western Visayas sa mga magabiyahe gikan sa NCR Plus, Cebu kag Davao, ginasulit sang Negros Occidental nga kinahanglan sang approved S-Pass kag verified Stay Safe account para makasulod sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, ang mga incoming traveler o kung nagapasulod sa probinsya ang dapat nga maga-coordinate sa ilatag sa kapadulungan nga LGU para sa S-Pass kag Verified Stay Safe account. Ginaayo man ang mga magasulod sa Negros Occidental para sa voluntary swabbing. Suno kay Diaz, may team ang probinsya sa airport kag seaport para magpatuman sang swab test kag ang mga molecular laboratories ang naabisuhan na nga priority ini kag ang target amo nga ma-release ang ilang mga swab test results sa 24 ka oras. Magapabilin sila sa quarantine facilities ang LGU o kon probinsya tubtob nga magwa ang ilang nga resulta. Sa airport o kon seaport ang LGU nga padulungan sang traveler amo na mismo ang magasugat sa ila. Damlagpagin sila ni Governor Eugenio Jose Lacson nga pangitaan sang negative RT-PCR test result ang mga magabiyahe nga hindi magpaidalom sa voluntary swab test. Suno kay Diaz, kung tani mahangpan sang tanan, ang importansya nga sa pag-abot pa lamang mapatud na kung positibo o kung negatibo sa virus ang isa ka traveler. Sa karon puno na ang quarantine facilities suno kay Diaz. May 40 naman ka mga na-admit sa ospital sa Cadiz kag 20 ang sa Valladolid suno kay Diaz. But because this is a job we have to do, regardless whether or not the national government believes in us, we will try to do it in a way nga voluntary. And I hope nga maintindihan sang aton nga mga pasayro. No? We have to do this. Otherwise, biski ano tani nga contact tracing, biski ano tani nga pang identify, isolate, test, kag cure diri sa sulod, hindi ni gyapon matapos. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Karon nga balik na sa normal ang biyahe sa Western Visayas gikan sa NCR Plus, Davao kag Cebu. Ano bala ang mga kinahanglan para makabiyahe liwat balik sa Bacolod City? Yaring report ni Marty Go. Kahapon nagtakop ang ginpatuman nga travel moratorium para sa pagpauli sa Western Visayas sang mga pasahero gikan sa NCR Plus, Cebu kag Davao City. Gani ginapaabot ang pagdagsa sini nga semana sang mga magapinauli sa Bacolod City pati na ang na-stranded bangod sang ginpatuman nga moratorium. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Israel Salanga nga hindi na kinahanglan nga magpa-swab test liwat
Ang mga naabtan sang moratorium kundi ila lang nga iupod sa ila travel requirements sa idalom sang S-Pass ang ila negatibo nga RT-PCR test result. Sa ila nga pag-abot sa Bacolod, sila ang ipaidalom sa RT-PCR test sang syudad kag maga-home quarantine samtang nagahulat sang resulta. At tanan yung naabtan sang moratorium, libre ang swab dire. Meaning, para hindi ka mamagasuhan dito, I am talking about the returning overseas Filipino and the returning resident o kung LSI na siya tawag before. No, hindi na magpa-swab, basta ang inyong swab nag-lapse kag within sa period ng moratorium. Pero ang tanan nga mga authorized person outside residence o kun apor ang kinahanglan gid nga magpakita sang negatibo nga RT-PCR test result nga ginkuha within 72 hours gikan sa ila ginhalinan nga lugar. May pagpanghanda naman nga ginhimo ang Bacolod Emergency Operations Center para sa pagbalik sang inbound travel sa tion nga magsaka na naman liwat ang mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Magluwas nga mangin estrikto sila sa pag-approve sang S-Pass applications sang mga magapadulong sa syudad, ila na karon ginapreparar ang mga buluthuan kag hotels bilang dugang nga isolation facilities. Ang aton nga iban nga 4 or 5 kaspilahan ginaprepara na naton, no? We're trying to coordinate already with the CDRMO para matiluan kag ma-disinfect, and then we are now looking for volunteer nurses, no? Tapos nangayo naman ta sa augmentation sa Department of Health para at least may man-nurse na maman sa atong facility. And then yesterday, another good news sa Sir Marty, the Philippine College of Physicians will provide us with a pool of doctors that will assist us in all of our isolation and TTMF. Ginatun-an man karon sang Bacolod EOC ang paghatag sang home care para sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 pero mabudlay nga isaylo sa ospital bangod sang comorbidities o kun iban nga mga sablag sa lawas. Sarang sila nga mabisitahan sang doktor kag nurse sa ilang nga balay para ma-monitor ang ila kondisyon kag mahatagan sang nagakaigo nga pag-atipan. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka retired teacher ang nag-set up sang community pantry sa Gwa sang Ilabalay sa Villamonte sa Bacolod City. PNP stations may mga community pantry man. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bago lang gidabutang sa ikaduha nga batch sa mga utan, panakot, itlog kag bugas. Naghubas gilayon ang mga unod sang community pantry ni Rogelio Marigomen nga isa ka retired teacher. Kahapon nang sila nagsugod matapos nga gin-impluwensya man sang iya nga utod nga nakabase sa Manila nga mag-set up man sang community pantry. Do ka namin kung dumon mga gabunay ng mga tao, hindi binagit ko mga damong bululigan. Oo. May grasya man tati, siya tumanin. Oo. Para nga makaambit mo na iban. Mga tricycle driver kag mga kasalingan nila ang nagdugok sa ilang ginatanyag nga mga panakot kag utan sa Malaspina Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Kasi kamatis. Sila yung kamatis, tatlo man? Oo, tatlo. Tatlo yung kamatis. Kigit sa mo niya, kaya matulong ang magkatol ko. Hindi niya ako nila niya, mama. Thank you, sir. Uy, salamat. Siya ginino ko na siya. May isa pa ka babae nga wala sa may naabtan nga panakot o kun bugas. Pamlete pauli sa Barangay Mansilingan ang iyagin pangayo. Tatlo to? Ay, ilang taon nakantawan na di karon sapon kung mayara. Sapon? Oo. Gasol naman nga, naglaw. Ako naman yan lang. Ano nga, naglaw? Pangamuyo ko muna yung mga Marubin, sige, panra na pa na. Sige na, lakad na. Tatlo ko ang sweetie. Okay. Mga ayaw, magpapusang ako ito. Kay gaman. Oo, salamat. Sa sulod, masako ang misis ni Rogelio sa pagpamutos ng bugas. Initanan ko no, gindonate man gani ila ginakilo-kilo para mas madamo ang makaambit. Sobrang namin, kayo nagkakaurot, hindi bangod kayo ginakuha damo ang isa. Nakuha mo lang sa kita mo to, tag-tatlo, tag-duwa lang ginakuha nila, duwa ka itlog, duwa ka kamatis, sibuyas. Yan mo na nga dasig mo urot, kaya damo ang nagkakuha sa tag-tatlo. Damo sa nabuligan, but silingon, sir. Damo. Pag sila mismo, gambal man niya din na ng iban. Sang makita nga nabakante na ang lamesa sa sagwa, ang iban nagsinulod na sa balay sang mag-asawa. Wala na nila mabalibaran ang iban kay wala pa sang tilig-angon. Doble sa paghalong ang mag-asawa, ginhawa man kapalayo sa mga tao nga nagasinulod sa ilang nga balay. Karon naman daw, sir. Ano naman, kapon, ha? Ha? Huwag ka mo talaga angon, ano?
Dugay-dugay, maisa pagig kalalaki nga nag-abot nga may dala nga isa ka box nga noodles. Kung sa Metro Manila, gina-red tagging ang mga nagapatigayon sa community pantry diri sa Negros Occidental. Mismo, mga police stations nag-set up man sang ilang kaugalingon nga community pantry. Sa Escalante City, nagtanyag ang PNP sa mga utan, itlog, bugas kag iban pa nga mga panakot sa guwa sang ilang nga police station. Sa Tuboso, amuman, may mga panakot, utan, delatas, noodles kag face mask nga ginatanyag. Ang konsepto sa community pantry nga nagsugod sa Luzon, magatanyag ang pribado nga individual kung ano lang ang mayara siya. Kung sino man da ang may extra man nga mga butang, pwede man makadugang. Ang mga nagakinahanglan, magakadto naman diri kag magkuha kung ano lang ang ilang nga kinahanglanon. Hindi kinahanglan nga may ikasarang ka sa pangabuhi, basta ang importante, magtanyag lang kung ano lang ang imo nga masarangan, kag magkuha kung ano lang ang imo nga kinahanglanon. Kanami Barb, nagsugod siya sa Metro Manila subong it's everywhere, bisan diin sa Negros Occidental, mayara na sa mga community pantry, sa Bacolod pila ka areas, may Silay, may Talisay, may Sipalay, kada mo na nagtuluhaw. May ang namian ko bala kay gisugda lang siya, daso nagwa ang iban nga tuman gid man may mga nagaulikid pagid sa mga may damo nga kinahanglanon sa sini nga time sang pandemya. Kag hindi mo kinahanglan nga maggaranon ka para mag-set up ka sa imong community pantry. Kung ano lang ang matanyag mo, amon ang matanyag mo. Everybody else will come, itanyag na kung anong nila pwede matanyag. May gabasa ko sa mga social media nga mga post, mayara to gani iban nga nagkuha man pero naghatag sila 20, mayara iban nga nagkuha balunggay kay kahit pa paano bala par kung tub-tub kuno nga hindi madula ang maghahatag, magapadayon ang ini nga sahi sang helikopter. Pero kakadlawan to ginamay sa ako nila witness. Pagbutang sang ikadwa nga batch, ubos dason. Tuod. Wala gyud guro ming Inang na pero at least ang bala ni Sir kagina, at least kadamo sa nabuligan amo na naging importante para si at least kadamo sa nabuligan. Pero siya nga kadamo sa ginagutom. Iba no taligangon mo tong adlaw na. Lagi nga pa to kuha. Pero may anamian kumantani nga dumdumon man sa mga nagakuha bala nga at may reminder nga kuha lang sang enough ang para man lang sa iyo. Pas na magkaon ka ba kuha ka lang sang eksakto nga maubos mo. Hindi sobra. Kagawin ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.